komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang aton nga mga kaaksyon sa subong iya nga Webes nga edisyon sang This Is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann. Halos man temporaryo sa regular nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven. Kamusta ang mga kaaksyon naton nga naga-monitor sa iletag sa mga transistor radio and also sa mga kaaksyon man naton nga naga-monitor via Facebook Live. Ang iba nagapahunay-hunay sa siniya nga tinion while ang dulunggan tutok ya sa radyo. Kaya nagapamati sa This Is My Life. Apang antes man ang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kaya ang southwest monsoon amo nag-aapekto sa northern Luzon, kag ang western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon o kon sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatsyagan gikan na bagatnan na sidlangan padulong na bagatnan na katundan ang o kon sa bug-os iya nga probinsya sang Negros. Ang haring adlaw nagbutla kay na alas 5:23 ang aga. Kag iniyang magatunod alas 6:07 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang kapaang sang panahon aton sa gihapon iya nga mabatsyagan. Come heal our land. Sige, ano ba mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Speaking of face shield nga do ka daw mo ginisang issue about sa face shield subong. Halin ka ina, no? Sang aga, tubtob iya sa sininga tinion. Di may pinaka-updated kita iya nga report
karon i-share ko sa inyo sa issue yasang face shield. Pero unahon ko ni anay ang balita manaton angot sa sining leisure travel. Para iyas sa mga kaaksyon naton nga nagikan sa NCR Plus nga gusto magkadto sa mga lugar nga napaidalom subong iya sa Modified General Community Quarantine. Kaysa siniya nga tinion, ginpalawig sang Department of Tourism ang leisure travel para sa tanan nga edad. Meaning, wala na sang age restriction. Nga naghalin ikaw, halimbawa sa National Capital Region, pakadto ikaw diri sa mga tourist spots nga ginpaidalam sa Modified General Community Quarantine tubtob Hunyo 30. So sunod diri kay Secretary or Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ang point-to-point travel halin sa NCR Plus pakadto sa MGCQ areas pagatugutan nga wala sang age restrictions. Apang dapat may bitbit yang negatibo nga RT-PCR test para sa 18 anyos papanaog kag 66 o 66 anyos pasaka. Ang iban nga protocols kag restrictions magadepende ina sa kada local government unit nga imo nga kadtuan. Samtang ang mga turista gikan sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, tugutan lamang sa point-to-point travel sa GCQ kag MGCQ areas. So, subong amo ng pinaka-updated with regards sa mga biyahe, no, leisure travel, sa mga kaaksyon naton ilabi na gid ang naga-star sa sakop sang NCR Plus. Okay, speaking sa na-mention ko, face shield. Humalin kay ina, do naggalibog ulo ta, no? Nagpalibog sang ulo naton kun nga ano gid bala ang pinaka-insakto diri. Okay lang bala nga magsuksok sang hindi na magsuksok sang face shield o kon kinahanglan sa gihapon, no? So base diri kay ina sang aga nagpagwa sang statement, na nagpagwa sang statement si Senate President Vicente Sotto III nga balya nagsugot si Presidente Rodrigo Duterte nga gamito na lamang ang face shield or pwede magasukso ka na lamang sang face shield sa mga hospital. Okay na nga kung na outside pero sang mga las 11 media siguro to sa nabasahan ko, nagpagwa naman sang statement si Cabinet Secretary Carlo Nograles nga nagasiling nga ang face shield required sa gihapon. O galing kay ang reaksyon ni Ani Nograles may angot ini sa sabat niya sa palayag ni Health Undersecretary Leopoldo Vega nga nagsiling nga hindi na kinahanglan suksukon or magamit iya sang face shield kunyara sa open space. Pero kung magsulod ka sa mga mall and other pagid mga indoor gina-consider indoor areas, di kinahanglan mo nga magsuksok. Pero sang sining karon lamang, nagpagwa naman sang anunsyo ang Malacañang. Si Presidential Spokesman Harry Roque nga nagkumpirmar angod sa amuning sitwasyon, no need na nga magsuksok sang face shield, magluwas lamang sa hospital. Amo na ang anunsyo, pinaka-latest nga announcement sang Malacañang. Kay kung pamatian naton or basahon naton ang statement kay ina yan ni Nograles, sambalya magasapol pang Interagency Task Force. O galing sang sining karon lang, nagpagwa sang statement si Presidential Spokesman Harry Roque nga naga-confirm sa statement nga una ginpalayag ni Senate President Vicente Sotto III nga suno kay Sotto, nagsugot si Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton lamang ang face shield sa mga hospital. So, ara na, klaro na ba? Okay, ang mga ka-aksyon naton, basta gani, amo ni nga mga issue kinahanglan gid maghalong-halong kay anuman, anong natabo sa aton nga mga opisyal. Hindi na malikawan kay isa basta gani lain-lain ang nagapagwa sang statement. Kung kaisa wala gid naga-synchronize. But anyway, as long as patihan naton ting pinaka-latest nga update agin pagwa sang Malacañang in person of Presidential Spokesman Harry Roque nga kung sa DNT okay na nga hindi magsuksok sang face shield,
magluwas lamang sa mga hospital. Sige, 1:47 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Amo yan to ang pilaman sa mga balita naton sa national nga nakuha naton kag mga updated man iya nga mga report no sa mga dapat naton hibaloon with regards iya sa kung COVID-19 situation ang paghahambalan, kung ano bala ang mga ginhalog iya nga mga restrictions kag kung ano man nga mga protocol ang ginkakas na. Sige, 1:48 sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action kay aton man pagaistoryahan ang aton nga FYI topic. Share ko sa inyo ang aton nga topic. May angot ini sa mga simple iya nga mga tips. Para ikaw ang makatulog. Hindi naman kung kaisa ga problema kaya do nubo lang, lipot lang nga oras ang imo iya nga pagtulog. So inatanan sa akon man nga pagpanumbali. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala namod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglanon ginaton ini adlaw-adlaw para sa mabaskog naton nga immune system kag syempre para man sa matinlo naton nga dugo para nga malimpyuhan kag ma-regulate ang mataas nga blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar. Panahon sang tigululan matugnaw ang inyo nga mga ginabatsyag dira nga gina-trigger sang matugnaw nga panahon. Ara ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, hindi nyo pagkalimtan. 3 times a day, no? 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palaman ko tanon sa iton. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo. Sa ngaton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon, mga simpleng mga tips para iya sa pagtulog or mga nagaproblema balakon kay isa nga kulang ang ilaya oras sa pagtulog or gusto man nga matulog na galing ka daw hindi pagid sa gihapon katulog. So importante sa aton nga lawas no nga may ara kita iya sang husto nga oras or nagakaigo nga oras sa pagtulog. Ang mga kabataan nagatulog 8 tubtuba na pulo ka oras kada gabi. Apang pag-abot gali kuno naton 50 anyos pasaka. Nagakabuhina naman ang oras sa aton iya nga pagtulog kada gabi. Kung kaisa ara na lang 6 tubtub 7 ka oras. Kaga mga may edad naman 70 pasaka kung kaisa 4 tubtub 5 ka oras lamang ang pagtulog. Gani yari ang pilaman ka mga tips agod iya sa mga nabudlayan dira no sa tion sang ilaya nga pagtulog. Number 1. Importante sa aton nga kada sa oras gani nga matulog na ta, matulogid na. Hindi na iya nga maghalay pakuti-kuti sang cellphone. Maghigda sa natalana iya nga oras like for example sa mga tulog abing usual naton nga pagtulog las 9, no? Las 9 sang gabi. So kung inugtulog na gani, higda na, no? Ang isa pagid sa mga problema kag manotice man bala naton nang nagasyesta ikaw, no? Ang mga nagatrabaho abi, nagasyesta ikaw kung magtulog ka gali sa hapon, ay pagkagabi nag-aapekto naman sa imo iya nga katulugon kay man kung san uhanay naman niya ikaw patulugon. So mas maayo gali nga okay na lang nga hindi mag-siesta. No makapiyong-piyong ka lang siguro mga 5 minutes pero hindi literal gid nga siesta di ba is mga 30 minutes abi or 45 minutes. Pero kung makapiyong-piyong nabalang oo naka-relax lang yung imo iya nga paminsaron pero hindi ikaw tulog. Like 5 minutes abi, no? Nga relaxation, hindi man na siling agad-agad tulog ka na, 'di ba? Ang ikatatlo, mag-exercise sa aga kag o kun sa hapon. Kun kapoy ang lawas, mas madasig kita iya nga makatulog sa gabi. Tsakto ina, no? Kay may ara gid
time nga bisan ano naton iya ka tuyo pero ngaton nga lawas dula pagidagana magtulog. Ti ang nami gali sa aga mag-exercise ikaw, no, para iya nga magbatsyag ka man dira sang kakapoy kag ti halimbawa nagatrabaho ikaw. Ayhan, hindi ka pa na makatulog. Magluwas na lang siguro kung pilito no pag hindi mo kaugalingon nga maghalay ka pa dira lantaw sa cellphone, 'di ba? Ang ikaapat, hindi mag-inom sang kape, iced tea, or iced tea gali sa hapon or sa gabi. Bangod ini may caffeine nga nagapabugtaw sa aton. Di natural ginaiya. Natural ginaiya kung pala inom ikaw sang kape, may tendency gid nga maapektuhan man ang imo iya nga katulugon. Ang ikalima, pwede ka man dira magpamati sa music. No? Mga relaxing songs bala. Or like, pwede gani nga magpamasahi ikaw. Or magpaligo sa maalabaab nga tubig. Kaya parang magbatsyag sang katuyo ang imo iya nga lawas. Kag ti parang makapahuway ikaw. Ang ikaanom, hindi pag ipaagi sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, ang agud iya nga makatulog ikaw. Kay man, ang problema, kung makainom gani sa makahulubog nga ilimnon, may tendency nga aga ka pa mabugtaw, dason may hangover ka pa. Kung napatamaan, nabi mo nga pag-inom iya sang makahulubog nga ilimnon. Ang ikapito, may mga vitamins kag supplements nga pwede nimo iya nga i-try. Mag-inom dira sang vitamins or vitamin B complex. Okay, nagapagana ina sa aton nga pagkaon kag makabulig man para iya sa manami naton nga pagtulog. Ang isa pa or ang ikawalo, i-try ang melatonin supplements. Kay man ang melatonin kuno magabulig ini siya sa aton iya nga pagtulog, no, nga manami naton nga pagtulog kag nagapabakod man sang aton nga immune system. O kung hindi epektibo ang vitamin B complex or melatonin para sa imo, pwede magpareseta sang sleeping pills. Mangkot ka mus doktor, hindi yan nga basta-basta ka lang magbakal ha. No, kay basi wala ka kabalo kung pila ka dosage pinagusto lang ikaw inom. Na? So, dapat, kung mag-inom ka dira sa mga sleeping pills, magkonsulta anay sa doktor kung pila ang pwede sa imo. No? Kung ang purpose mo malang iya nga makapahuway ikaw, makatulog dayon ikaw. Sige, ang ikanapulo, kung hindi pagid katulog, magpahuway lang, no? Higda lang sa kama. Kay man, bisan na nagabugtaw ikaw, okay lang na iya as long as nakapahuway ang imo nga lawas. Kung nagapahuway ka sang 2 ka oras, do pareho naman na galing nga nakatulog ka sang 1 ka oras. Kag suno sa eksperto, kung hindi pagid ko na makatulog ang isa katawo, ha? Try mo abi try, hindi ka try, kundi himuon mo gid ini siya sa imo iya nga oras sa pagtulog. Magpangamuyo, na? Magpangamuyo, agud iya nga magkalma dira kay kung kaisa bala kun after naton pangamuyo, ma-feel gid naton ang presence sa Ginoo kag dason. After bisan tuod nga hindi ka man agad-agad makatulog, pero nabalang imo iya nga feeling do ka mag-ana, lawig ka tuod antes makatulog, pero nakatulog ikaw nga hamuok kag pagbugtaw nimo ka mag-an sing imo iya pamatsyagan. Ag syempre, ang ika-12, same man sa gihapon, no? Magpasalamat sa imo nga pagpangamuyo, dala naman ang pagpasalamat, no? Sa imo yang nga mga or sa mga bughay, no? Nga nabato nimo. Kay dako inang mabulig sa aton. Okay kanami bala tuod kun antes ka bala magtulog, magpangamuyo ka, magpasalamat ikaw
pagkabugtaw nimo kanami isang feeling. Do ka stress-free ikaw even though nga mayara ka sa mga problema, pero kung itugyan mo sa Ginoo ka tawhay, di ba? Sige, 2:07 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Amo yan to ang pila lang sa mga tips, no, nga pwede naton ya himuon sa aton nga mga ka-action kung naga problema ka dira, kado hindi gidali-dali ya makatulog. Tungod man kun ka isa like naga unay ikaw sa gadget, lantaw cellphone, lantaw mga videos dira, or sometimes naman nagaka-apektuhan ng imo nga pagtulog kay sa isa ka adlaw makapila ka beses kadra mag-inom sang kape or other pagidra nga mga inimnon nga maka-apekto sa imo nga pagtulog. So ina no, limitahan para nga balik man sa normal ang imo nga oras sa pagtulog. Ang isa pa gid, di mera kon kay isa nga oras na bala makatulog, pero i-try mo gid nga makatulog ikaw sang malawig nga oras. Para makabawi, no? Makabawi ang imo nga lawas kag ti may puwersa ikaw, na? Sige pero make sure mo man di man magpahalay pa adlaw dra bugtaw ha. Kay basi bla hambal ka lang tuon nga dapat amugid ko ni oras makabugtaw. Ti kinagabat siya nagutom, nagahuni ng emosyon, di ka pa magbugtaw. Sige, 2:09 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa ato yung mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pagbasa sa isa ka sulat, no? Nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender isa ini siya kababayi. Yan ang patawag lamang sa kay Regina. Kagang sulat na Regina nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Regina, 22 anyos. Tita we, 6 kabulan pa lamang kami nga kasal sang akon bana. Sang ginhagad niya ako nga magpakasal, perfect ang paglantaw ko sa iya, Tita we. Wala ako sang may mahambal sa iya, magluwas lamang sa pagka-addict sini sa video games. Sa masami, nalabutan pa siya sang 2:00 ang kaagahon sa paghampang. Wala man kuntani or hindi man inikuntani maging problema, pero nagaistorbo na siya balatita sa akon pagtulog. Pareho kami nga empleyado sa isa ka kompanya, kag pareho man nga temprano magsulod sa obra. Apang sa masami, ginatuyo ako, Tita we, samtang yara sa trabaho, bangod kulang ako sa tulog. Kag ang isa pagid na ako nga problema, Tita, hindi ako sanay sa pulaw pareho sa iya. Ini nga problema, makapila namon ka beses ginistoryahan. Galing kay daw siya pa iya ang may gana nga magsiling sa akon, Tita, nga maswerte ako kuno, bangod nga video games lang ang iya nga bisyo. Kag wala siya nagapang babayi, nagainom, kag nagasugal.
problema, tita, kay kung maghampang siya, mismo sa hiligdaan namon. Kaya ba lang nagahigda na kami, tita? Magluwas pagid sina, tama katunog sang audio. Siyempre, kung maghampang, kung kaisa kung makascore siya, nagasinggit pa bala, tita, we? Ginhambalan ko na siya nga kung mahimo, maghipos. Pero hindi ko gud siya mapunggan, tita. Isa ka bes, nag-away kami bangod sa iya nga bisyo. Kag ang natabo, ginbayaan ko siya. Nagbalik ako sa akon mga ginikanan. Pero pagkaaga, tita, ginsugat niya ako sa balay kag nagpromesa nga hindi na niya paghimuon. Ining maghalay gahod sa tion iya nga maghampang siya. Pero tita, matapos ang pila lamang bala kaadlaw, balik naman siya sa iya nga obra. Tita, ano bala ang ako niya himuon? Sa akon man nga bana. Nga nagakaperwisyo man ang akon iya nga pagtulog. Salamat gid sa pagbasa sa nga akon sulat. Ang tagpadala, Regina. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita. Amuyan to ang sulat ni Regina. Subong galing bi ang ining video games bala, no? Mga kabataan, subong ti at the age of 22, even though nga kasal na si Regina sa iyaman nga bana, pero pareho pa lang sila pang idaron. May tendency gituod ino. O adik ya sa video games, si Action JM ni ka-relate gini mo. 'Di ba, JM? Pero si Action JM yan nakaset niya ang oras. Kung maghampang, pila lang ka oras. Pero kung inog tulog na, matulog gini sa JM. Matulog gini sa iya. Ang budlay ng naga-obra dire siya, siya sakon, nagapahuloy-huloy sang mata. Diba, Action JM? Sige, Sa muna, ang problema sa buong yan na Regina ay nagakaperwisyo, good man tuod mo. Bisan kita manotice man naton, even gani nga face-to-face pa sang una, di ba? Magadto ka sa mga computeran, ba? Mga kabataan katunog-tunog. Ang malain, pagidbla ka nagapamuyayaw po malahaw. Pila pa lang edad, pero katunog tawag na? Kaklaro maghambay sa mga tinaga. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Sa akon yung pagpanambalik, akon man ipagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Mayong hapon sa kay Sir Ray Baryoga, mayong hapon man kay Ma'am Homa Lumena, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, si Sir Kaen Abel, mayong hapon kunoan. Naga-monitor siya sa sinieng at tinion. Si Sir Di Anton Diaz nagapamangkot siya kung paano kuno magkadto sa Cebu from Negros Occidental or Bacolod. I think wala ko na-check ang sa iya ka Cebu Subong, sir, pero try to check sang or visit sang ilang Facebook page sa Cebu. Kay kung diri ka iya sa Negros Occidental kag Bacolod, dito may ara subong sa mga changes man, no? Kag si Governor Lacson may ara sang executive order, no? Nga bawal danay nga gwa sulod, no? Outside Negros Occidental. No, kay ka budlay given subong damo ang kaso diri sa Negros Occidental as well as diri sa Bacolod, no? Dalunta na lang. Sa kay Tamboson na Perez Gingging. Watching from Hong Kong, please keep safe everyone. Salamat. Ma'am Virgil Olpinda, thank you so much, Ged. Always naga-monitor dira sa my Celine Homes. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Miss Athia Kim Meriman, sa may more siya, salamat. Si Nadine Libre, mayong hapon, keep safe mga ka-aksyon. Watching from 26th Calamba. Sige, salamat. Sir Martin Aliling, mayong hapon. Mary Grace Estaras Pagunsan, mayong hapon man. Tamyaw niya ko ng iyang amiga nga si Joyce Jerez, mayo lang nga pagpamati. And also, sa kay ng Gingging, Julio Stiay Mary. Sige. Okay. Sige, salamat gid sa ato yung mga ka-action sa mga naga-monitor sa sining at tinion. Karon ko lang basahon nimo, lawig-lawig ba? Sige. Standby sa ato niya nga mga ka-action. Kag continue lang sa pagpadaraman sang inyo nga mga mensahe. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan
Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pagbasa man sang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter center sa Subo nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay Regina. Mayong hapon sa imo, Regina. Kag salamat sa pag-share sang imo iyang sulat diri sa This is My Life. Sa imo, Regina, kung hindi siya magpakontrol sa iya bisyo, istorya siya nga hindi maghampang sa kwarto, kundi sa salas para hindi kaniya madistorbo. Kung lang tawon bala, Regina, magamay lang nga bagay ang problema nimo, pero pwede mangin ground ini sang annulment kung hindi siya magbago. Tungod nga makonsiderar ini nga mental incapacity. Ang isa pa, kung ginapapulaw kaniya kada gabi, mahimo nga makaapekto ini sa imo ikaayong lawas. Kaniyang pinakamaayo mo nga himuon, istoryahon mo siya kag ipahangop mo sa iya kung ano ang sitwasyon. Kaysa sila nga pamaagi, mahangpan man niya ang imo yang nga ginaproblema. Sige, salamat kay Tita Wilma. Sa gin-share man nimo yang nga advice aton letter sender sa kay Regina. O, pareha sa ako niya, ti ano na man? Ano na iya karon? Ikaw, tawag na, ng kung magpulaw ko, mapulaw ka man. Damo nang kalimbawa or ginahimo iya sing imo nga bana. Pero, nagapaano ko diri ho, nagaupod ako kay Tita We. No, nga kung mahimo, istoryahan ninyo nga duha. Nakaagi, nagali nga natabo, gid nga naghalin ka or ginlayasan mo siya, nagpuli ka sa inyo balay. Galing do, wala pa gid sa Japon, iya wala pa siya Japon nagkakuha sang leksyon. So, mas maayo nga ipahangop mo sa iya kung ano ang sitwasyon. Kay para iya nga mangin masulhay, no? Ang inyo iya nga pag-upon. Okay lang man ang video game, basta wala ka lang iya sang may maapektuhan. Di ang diri natabo sa inyo, naka-istorbo gid iya ang imo nga bana sa imo man nga pagtulog, ilabi pa nga aga pa ang inyo yung nga pagbugtaw para nga magtrabaho. Sige, saliwat, salamat gid Regina sa imo man ginpadala diri nga sulat sa This is My Life, and standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, diri kita sa first part sa aton nga horoscope. Unahon naton ang mga Gemini. Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, ang husto nga desisyon sa paghalong sang kwarta ang dapat himuon agud hindi ka pagkulangon. Kinahanglan ang kapasidad sa pagbudget. Likawan ang pagbakal sa mga gamit nga hindi man kinahanglan. Pero subong may mga abot nga wala nimo ya ginapaabot nga mga pagagastuhan. So muna nga kung mahimo, hindi magpinagusto dira gasto. Kay may mga abot gid nga adlaw, akon kay isa wala naton ginapaabot gid, no? Nga makagasto ikaw sang dako, diin ka karon makuha sina. Sa mga Gemini, lucky numbers 7, 27, 29, and 37. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer.
Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Hindi tubtob pa nga muyo lamang ang alagyan para makuha mo ang imo gusto. Kinahanglan man nga magiho agud malabot ini. Sa mga Cancer, lucky numbers 10, 33, 40, and 41. Neon green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Ehersisyo, diet, kag disiplina sa kaugalingon, agud mangin healthy. Magpa-check up kung may sakit. Sa mga Leo dira, lucky numbers 2, 12, 32, and 33. Red is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, kung handom nga maproteksyonan ang kinamatarong, hibalua ang mga detalye antes magdesisyon. Ayan, kita kon kaisa nga mga kinamatarong nga gusto bala naton nga magpanindugan. Galing ka daw hindi kita kahibalo nga mag-express sang aton iya nga opinion. So mas maayo nga antes ka pa man magpagwa dira iya sang imo nga desisyon, ibaluaan ay ang detalye. Kay basi bisan nagapanindugan ikaw, nagasiling ka nga husto ikaw, kay gali may may impormasyon ka nga wala yan nakuha. That's why nga lain man ang imo iya nga paghangop. Sa mga Virgo, lucky numbers 4, 39, 40, and 43. Aqua blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, ang nagakatabo sa palibot, mahimo maka-istorbo sa imo nga ginapamensar o kun sa imo trabaho. Gani sa mga Libra, kung ano man dira ang mga nagakatabo sa palibot, hindi lang pagsapak ka. Hindi pagsapak ka, tutuki ang imo yang nga ginapamensar dira mga plano nimo, o kung ara ka sa trabaho, tutuki ang imo yang nga obra. Agud nga hindi maapektuhan, kag ti syempre, agud temprano man nimo nga matapos. Sa mga Libra, lucky numbers 8, 9, 39, and 41. Brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, gamita ang praktikal nga pamaagi. Ag hindi lamang ang imo daya nga tagibusuon. Kon paghigugma ang paghahambalan. Gamita man ang utok, na? Sa mga Scorpio, dapat nga mangin malipayon ikaw. Ano man nga mga hangkat dira, ang imo iya nga maatubang, as long as nga malipayon ikaw, inatanan, imo gid nga malampuwasan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 18, 24, 36, and 38. Jade green is your lucky color.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Amuyag to ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw. By the way, sa kay Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon dira sa imo. Kag sa kay Ma'am Jinky Dialagdon. Balya ko no mayong hapon lang kay Sir B-Boy Villasor sang CMO Sectoral. And also sa kay Ma'am Vanessa Mayo and Sir Noel Amar, Sir Alex Montasa, Sir Melily Oligo, and Bia Jonathan, and also sa kay Sir Michael John Season, kag kay Dennis Richard Tibor Roman. Kaya salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan ng palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection. By the way, mayong hapon, gali isa kay Ma'am Annie Bongan Siso. Bag-o ni siya. Watching from Kuwait ko ho. Salamat gid Ma'am Annie. Kay Ma'am Melchorita Ferrer. Salamat. Okay, diri kita sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, dako ang imo mangin impluwensya kang ikasarang sa komunikasyon. Make way man para sa mga upodra nimo nga mag-ayuhan man bala or ma-improve man ang ila iya nga ikasarang. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 14, 27, 36, and 42. Bold yellow is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, manindugan para sa kaugalingon nga diretso. Mangin mabako dapat ikaw sa imo tindugan nga panindugan. Kag hindi magpangduha-duha. May mga bagay kung kaisa nga do kabudlay sa aton i-express ang aton iya nga panindugan o galing kag mo nang kinahanglan naton nga dapat wala kita nagapangduha-duha agud nga ang mga tawo ang mga tawo nga aton hambalan sang aton opinyon is magpati. Sige, sa mga Capricorn, lucky numbers 13, 23, 35, and 39. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18, ipangibabaw ang paghangop sa tawong pasaway. Pilia ang mga abyan na hindi iya maka-intra sa gamo or hindi magtuga sa gamo. Sa mga Aquarius, lucky numbers 11, 22, 39, and 40. Red is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, approve sa imo ang maka-impluwensya sang tawo nga daw may arab lang makailinit. So, mas maayo nga ma-impluwensyahan mo siya sang maayo yang nga pamatasan. Agud nga mauntat naman ang iya yang pamatasan nga halay bala pagpanggarit-garit. Kagti sa imo man nga pagtudlo sa iya, pag-impluwensya sa iya, natural lang nga may times gid nga daw ikaw mismo mairitaman ikaw, pero mas maayo ipangibabaw ang magpakatawhay. Sa mga Pisces, lucky numbers 4, 17, 23, and 40. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Aries. Marso 21 tubtob Abril 19,
ang nahimo o kung himuon sa imo, hindi na makatilingala. Bangod, refleksyon ina sang imo pagkatawo. Sa mga Aries, kung mahimo pa lang, pilia ang pamatasan nga makapahamuot man si imo iya nga isig katawo. Na balang hindi ka dira nila paglibakon tungod sa imo iya nga batasan. Sa mga Aries, lucky numbers 20, 30, 39, and 42. Green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, kung may ginalantaw sa palaabuton, tutukan ang pagtuon kag pag-angat sang edukasyon. Sa mga Taurus, importante no ang edukasyon. Magtinguha. Now na, diba? Para iya nga kung gusto nimo malabot man ang imo iya nga handom sa ulihi, nga ina balang hindi kapag isimu-simuon sang tawo, kaya may ihibalo ikaw. Mas maayo hatagan man sang atensyon ang imo iya nga edukasyon. At syempre, mangin mapisan. Sa mga Taurus, lucky numbers 8, 28, 30, and 40. Blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Amo yan to ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today, sa subong man nga Webes nga adlaw. Hunyo 17 tuig 2021. By the way, mayong hapon lang dira sa may RTN office, sa bread ko, sa ilan ni Taminda, sa ilan man ni Nida, sa ilan ni ng Joy, kay ng Larry, kay ng Norlin, kay ng Tintin, and kay ng Gigi. And also sa kay Kapid, kag kay Christopher. Okay, good afternoon dira sa inyo. Anong ginayo Homo Action JM? Sa mga paryente gali ni Action JM sa may Isabela. Isabela, kag din to gan Action JM, binalbaga, no? Nalipatan ko ng ilang mga apelyedo. Mga paryente ni JM Baiken. JM Baikin. Pronounce ko na mayo, ha? May ano ko diha, may extra. Char. Pati, Tawag lang na, Jay, Ang tuturon mo, pwede man. Diba, action hands? Lahog-lahog lang na nga ako. Pero kung tuturon na JM, ya, pwede mo na. Mahulat-hulat mo lang, kuya, Sige, sa aton yung mga ka-action, standby. Diri kita sa aton iya nga orasyo, imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol
kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, dari kita anay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Jeremiah chapter 6 verse 16. This is what the Lord says: Stand at the crossroads and look. Ask for the ancient paths, ask where the good way is, and walk in it, and you will find rest of your souls. But you said, we will not walk in it. And this time, diri kita sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Webes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon!